Kagyari naman ang papabalo namon sa inyong pang pag-good vibes sininga weekend. Pagsunod mo pa lang, malatagay tayo ng vibe sa lugar. Nagaida sa mga pine tree samtang nagatika ang butlak sa adlaw. May swimming pool sa mismo tiilan sa Mount Makiling. May for the day cottages, may pang overnight man. Pwede ka diri magkape, pwede man magkaon sa restaurant. Initanan, pwede mo mahimo diri sa 45 minutes lang a drive gikan sa Bacolod City. Kanto ang tanibwa sa tripping ni Ruming. Kag sa Sunday naman, isa ka online seller nga karon yara na sa abroad ang wala nag-untat sa pag-ulikid sa iya nga mga kasimanwa. Nakaagi man siya biktima sang scam pero wala ini nakapugong para magpadayon ang iya nga pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kilalahon naton ang anay youth leader nga upod sa isa ka foundation. Sa luwas, nagapatigayon sila sa mga outreach program sa mga kabarangayan sa Bacolod. Ina sa Baganihan sa Sunday.